Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Yari kita sa ika-15 na kuang lisubong Valentine's Day, no? Valentine's Day sa may bilin kung wala, ti sweldi lang anaya. Swelde, pero kung may bilin, sweldo. Mga kaksyon, kag Valentine's Day, gid. Mga kaksyon, no? November 15 gali action hens, no? Pero ang iban daw sang Biyernes pa, siling nila, subong Lunes daw, wala na. Ay, pwerte. Sige, kamusta nga to siling mga kaksyon sa siling adlaw? Tuloy-tuloy ang ato siling balitaan sa siling udto. Daluntang mga report sa ato siling mga action reporters. Karon na dugay-dugay mga kaksyon. Kamusta nga to siling mga kaksyon diri sa palibot na sang syudad sang Bacolod? Tandaan tagid nga si COVID-19 yara lang nagapasalipod kag kuha sang tinion nga maka sulod sa lawas sang tao. Magkatapik siya. Ay, perte, no? Subo-subo maning balita sa mga katapo sang media ho kay si anay man na ding empleyado, no? Diri sa Aksyon Radio Bacolod si Ray Carmona ang nagtaliwan mga kaksyon, no? Nagpakigupod kita sa kalisod nga niangkon sang pamilya ni Toto Ray Carmona mga kaksyon, no? Sige, magainop na lang kita. Padala lang sa inyo sining nga mga mensahe kay tirahon tana dugay-dugay mga kaksyon. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial karon lang dugay-dugay.
Mga balita ni Aksyon na Marlon Hinovia tirahon tay na mga kaaksyon bangod sa wala maaprubahan nga budget 447 ka mga job order employees sa Banwa sang Isabela wala maswelduhan kuno ini pamulitika ginalantaw nga rason sang alkalde. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Temprano pa ba? Ay, puwerte. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga balita, ida balita ni Aksyon Art Tayhopon, Executive Director sang EOC, padayon nga nag-aapila sa publiko nga hindi dapat magkumpiyansa sa piyak sang Alert Level 2 nga status sang syudad. Samtang sa BCPO naman nga balita, subo man nga balita ho, kapulisan sang Police Station 4 nag-preparar na sa mga ebidensya agod nga mapasaka ang kaso batok sa suspect nga nagluthang nagpatay sa isa ka miyembro sang pulis nga na destino sa Police Station 6. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden, fingerprints result ginahulat pa sang hinubaan PNP sa angot sa pagsulod bla or pagkawat sang kwarta sa Ilog Rural Bank Incorporated sa Banwa sang hinubaan. Kag may 71 anyos nga nalumos sa Banwa sang Calatrava. Sa balita naman sa kay Aksyon Alvin Graba sa patrol groundbreaking ceremony kag contract signing para sa PDEA Provincial Office sa syudad sang sila ay pag-aumpisahan na buwas nga adlaw. Kag management sang Fastcrafo, Wisam kag Tugo, nagahulat naman sa bag-ong travel policy gikan sa kay Mayor Bing kag Mayor Trinas. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, sigabalita ni Aksyon Roger Goti, binimay kang tanan sa syudad sang Escalante, 4 ka mga persona arestado sa may bust operation sa mga kapulisan. Sa syudad naman sang Sagay, empleyado sang gobyerno ho nadakpan nga nagabaligya sang Shabu pasakaan sang kaso subong nga adlaw. Samtang sa balita nasyonal, preliminary conference sa petisyon nga pagkansila sang COC ni Bongbong Marcos pag-aumpisan sa Nobyembre 26. Presidential spokesperson Herrero Roque magapapili sa pagkasenador. Kag Peter Jomel Advincula alias Bicoyho ginakong pagpatay sa 3 ka mga kandidato sa lokal nga posisyon sa Sorsogon. Kag halos kalabanan wait and see sa Duterte ho sa baluta wala sang problema suno sa Commission on Election kay ginahulat pa sini nga adlaw kung magapapili man magafile sang iyang COC si Presidente Rodrigo Duterte as Vice President. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon ta, nga nagpamati na tunin lang diri sa aton sini nga pagpangalaga ng iban sini way pagkapanyaga mong iban sini nagatimo na sa sining udto. Kaming bahala sa pagdala sang mga balita. I-like lang kag i-share ang aton sining program. I-like lang kag i-share ang aton sining programa mga kaaksyon. Kalakip man ang aton sining pag-likes man pagpadala sang mensahe ninyo by Aksyon no Radyo Bacolod Facebook page by Aksyon no Radyo
Balita, Banat, Bulig, no? Kay tirahon tama dugay-dugay mga mensahe ninyo plus ang ato sininga mga informasyon kag mensahe man to Aksyon no Radyo Bacolod, mga kaaksyon, via YouTube. Sige, karon lang dugay-dugay mga kaaksyon, daligid lang kay ari ng resulta sa ato sininga unang draw sang Small Town Lottery o Kunistiel sa sininga adlaw. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ang resulta 5 kag 32 liwat 5 and 32. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang Ayos, sige, manamyaw tanay ho. Sanday Rhea Miladyo, may lang pagpamati Rhea Miladyo, kaya Tia Kim Eriman, Barrio Garay, Idi Salhay, Alfonso Labadia, no? Ana Sinoro, and Mr. Milili Oligo, no? Monitor sa sining mga inoras. Sakay Rodo Horacio Coaraman, Almera Lima Lasarte, and Barrio Garay, kay Diding Alojamento, Jolly Parcon, Habibi N. Quiñones, no? Arnel Po Desamparado, Tomas Brunyola, Imbong Jo Campo, and Remark Villanueva Ferrer, Peter Noble, Kagawad Peter Noble, dra sa Panukoy, may lang pagpamati, Bibi Gregorio Yulo, no? Dra sa Don Salvador Benedicto, Rochelle Evangelista, kag Madam Virginia San Antonio Olpenda, no? May lang pagpamati. Arnel Po Desamparado, Tomas Brunyola, and kagawad Imbong Jo Campo, may lang pag-monitor, no? Kag Rochelle Evangelista, no? Kay Madam M. Sabuso, may lang pagpamati. At Yakim Iriman, ara naman si Almera Lima Lasarte, and sa iban pa naton nga mga tagpalamati, si Jocelyn, no? Si Jocelyn. May lang pag-monitor, Jocelyn. And sa kay Joseph Martin Yulo, may lang pagpamati, sir. Thank you, Gida. Ayo, salamat gid Sir Joseph Martin L. Yulo, no? Kay Barrio Garay, si Gilbert Cañete Lamayo, no? May lang pag-monitor dira sa San Jose Occidental, Mindoro. Kamustang biyahe ta Subong Bert? Okay lang. Halong lang kamo dira kay Gilbert Cañete Lamayo kag sa mga kaaksyon ta dira, no? Nga nag-monitor, no? Okay, sa kay Linlin Novera dira sa Purok Tangkong, Barangay 6 or 6 Street diri sa siyudad San Bacolod. Linlin Novera, no? Sa Calatrava si Roslen Bison kag sa Olpenda family, no? Lin sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. And Mr. Milili Oligo, may lang pagpamati. Paminsahi man dibi si Kagawad Timay kag si Munit Lobaton sa Mambulak silayo kung nagapamati man sila be. Kay tirahon ta na sila karon dugay-dugay, no? Iping Hipulango, may lang pagpamati dira sa Ilog, no? Sa Sitio Kali, sa Banwasang Ilog, no? Ayos, Tomas Brunyola, ara naman siya, Mr. ICBB Gregorio Yulo galiga tamyaw sa poblasyon DSB sa mga utod dias pamilya Gregorio sa barangay Kabog sining syudad sang Bacolod, no? And sa kay Jeneline Calago, may lang pagpamati, happy Monday from Davao City, no? Si Jeneline Calago. Thank you so much, Jeneline, no? Sa kay JR Mainit Rihon, Roberto Iraposco Caraballo from Hotoda Handumanan, no? Monitor sila subong dira. Romulo Hepti Lamag, no? Gatamyaw lang sa kay Elina Villases from La Castellana, si Romulo Hefti Lamag, no? Rofino Era Gabino, may lang pagpamati dira sa Barangay Handumanan, no? And sa iban pa naton nga mga tagpalamati, karon dugay-dugay mga kaaksyon, dalig lang kay matagtapila ka mga commercials.
don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter. Kanaton ang Aksyon Balita. Banat. Bulig. Aksyon Rex Cantong kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:14 na nga tunoras, 12:40 na. Karon dugay-dugay may winner kitang i-draw naman ding pangalan, no? But sino naman ding winner tadre, no? Sa pamaskwa sang ERB. Karon lang dugay-dugay, pagro hilay-hilay kamo danay kag tapusan nyo lang ang timo, sige pamati diri sa Aksyon Radio Bacolod. Basi inyong ngalan magabutan karon dugay-dugay ro, bantayan ninyong cellphone ninyo kay maring ina, no? Para sa aton siling sa pamaskwa sang ERB, mga kaksyon. Kag karon dugay-dugay mangin kaupod taman diri si former Senator Loren Ligarda sa atong siling pangalagad, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Life extension coffee mix anay, no? Kaya ang life extension Katuan tanay ang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol kita ini may kang tanan sa groundbreaking ceremony kag contract signing para sa PDEA Provincial Office sa siyudad sang Sinai. Pag-aumpisa na buwas nga adlaw kag management sang fast craft wisam kag tugo nagahulat naman sang bagong travel policy gikan sa kay Mayor Bing kag Mayor Jerry Trinas sang Iloilo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, valor 10 milyones ka pesos nga edipisyo para sa PDEA Provincial Office. Ang natalana nga pag-umpisahan buwas nga adlaw sa syudad sang Sinai. Sa din sulod diri kay PDEA Negros Occidental Chief nga si Nicolas Gomez. Natalana naman nga ma-attend buwas nga adlaw si PDEA Director General Wilkins Villanueva, pero buwas nga adlaw ma-attend siya via virtual. Now, dugang pagidiri ni Gomez, nagdonar sang 1,000 square meter nga duta nga napahamtang dara sa area sang barangay Ginhalaran ang local government unit sang Silay. Agod dito nga patindugan sining 2-story building sang PDEA Provincial Office. Now, dugang pagidiri ni Gomez, ang importante diriya nga kuha siya aksyonarik sino sa iya first time ini nga matabo nga magapatukod sa PDEA Provincial Office sa bugos nga Western Visayas, and only it have matabo ini was nga adlaw dara man sa area sang Sinai. Pero natala naman maabot si PDEA Regional Director Alex Tablate kag ibantang mga opisyal sang PDEA para sa sining groundbreaking ceremony na lakip na diri ang contract signing between sang PDEA kag ni Mayor Mark Doles representing LGU sa siyudad sang Silay. Ari ang pahayag ni Nicolas Gomez.
Our Director General will be attending via Zoom, virtual lang. May ara kita buwas contract signing, the groundbreaking ceremony para sa bagong PDEA Negros Occidental Provincial Office. Buwas alas 10 sa aga siya na pagayiwato na siya. Dito mismo sa site sa barangay Ginalarat. Ang Aksyon Radio sir, gina-invite ko sir na tanay maka-witness man sila nga importante gina activity because ang mugani contract signing ini siya kag groundbreaking mismo para sa atong bagong opisina diri sa Negros Occidental. Ini siya sir na natabo na ano ni sir na iningap na proyekto na realize siya bangod sa suporta sa Silay City Government kag sa abang lingkod party list na mo ang nagatag budget sa aton para sa nga building. Yes. Pila ka square meter, sir? Actually, ang duta natin, sir, naging paggamit na City of Silay, 1,000 square meters ina siya. Tapos may ara kita patupod na building na 10 million pesos na siya worth na building. Duwa kandana sa sir, no? 300 ang floor area is 300 square meters. Aksyon na Rex, kabanggid lamang ni isang pahayag ni Nicolas Gomez. Ginpagiglagutan naman kay na Aksyon na Rex ang si Frank Carbon ang nagarepresentar sa business sector. Rason nga, ang isa sa mga rason nga isa na gid lamang kapaskrap o kung ang ocean jet na gid lamang ang nagbiyahe sa karon bangod man sa volume sang pasahero diri sa syudad sang Bacolod nga naga-average pagid lamang sang 100 per trip. Pero nagtaas ni siya ikumpara mo nagligad nga sinimana nga 50 passengers gid lamang ang ang passengers nila. Now sulo sa iya kung nag-average ang isang 100 passengers per day ang fast craft gustuhan pagid lamang sa isa ka fast craft company kay kung tungaon ni nila nga tatlo Action Rex mag-average ini isang 30 o kung masubra 30 ka mga passengers and which sa ilang bahin naman nga mga negosyante hindi pabor o kung pierde sila sa biyahe Aksyon na Rex. Tinanong ang rason nga nag-stop ang operations to sa isa ka fast craft to? Jutay pasahero. Jutay ang pasahero? Yes, Action Rex. Hindi, kung na mo, isa lang ang makabiyahe pa? Oo, ang 100 gani Action Rex sa iya, kung mag 100 passengers ang average per day sa fast craft, saktuhan ng gig sa isa ka fast craft company. Now, kung tungaon ina sang tatlo, sang wisam, kag sang tubo, na 30 na lang sobra, pierde sila Action Rex sa iya. And that is why suno sa iya nga mas ginpakamaayo na lamang nila nga magpaiway pero nagalaom sila Action Rex sa bag-o nga pulisiya. Ano ganitong nagdugang tong isa ka trip to? Isa ka company? Ang wisang kung nagligat Action na Rex galing kay ti silang ka trip kay pierde man sila. Pierde man sila? Oo, pierde gid. And that is why ginhatag for the meantime sa isa sa Ocean Jet and that is why isa lang gid ka company sa fast craft no nagabiyahe. Ari Action Rex pamatian tapos yung lang gid sang pahayag ni Frank Carbon. Ang wisam pag ang tubo wala kay daulat pa kami number 1 sang PO ni Mayor Bing kag Mayor Jerry effective in November na ano naman ang requirements nila. Ikaduwa inalantaw namon ang volume sa ang pasahero. Kung wala, makasustener sa among tatlo sa shipping line. Nagpila trip mabutang namon nga makaginansya pa kami. Bilang pagbutang sang biyahe, depende sa volume sang pasahero, kaya amo nang magadikta kung wala makaginansya ka o hindi. Kamusta sir ang Rex kabayan lamang sang pahayag ni Mr. Frank Carbon. Report halin sa patrol Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sa nga Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Alvin Graba balita gikan sa Patrol Life Extension Super Fiber, no? May connection sa mahigkong kulo na
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Natuan tanay balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Executive Director sang EOC padayon nga nagapila sa publiko nga hindi dapat magkumpiyansa sa piyak sang Alert Level 2 nga status sang syudad. Yaring countdown sa report ni Aksyon Artay Hupon. Aksyon Art. Amo na Aksyon Rex ang panawagan karon sa Emergency Operations Center diri siyudad sa Bacolod nga pisar nga nag-downgrade o kung nagmubo kita sa Alert Level 2 plus pagid ang nami nga balita kay karon nga daw ang real time nga nagsulod sa EOC nga positive case sa Bacolod. Walo na lang Aksyon Rex as of today tisiling ni EOC Executive Director M.A. kon record niya sa positivity rate amon yung pinakanubo last March pa ang Bacolod naka-record of 2021 sang kasubong sining kadjutay o kon kanubo sang kaso sang COVID-19. Pero pagkatapos nga nagpagwa pagid sang EO53 si Mayor Bing Dia na may mga regulasyon na ipatuman sa idalom sa Alert Level 2 status, gina-encourage ni EOC Executive Director M.A. nga dapat ang publiko hindi magluwag sa guards nila o kung hindi magatag sa kumpiyansa, especially na subong may mga ginatugutan na sa idalom sa Alert Level 2 na pwede na mag-operate. Like for example, ang mga negosyo nga nagabaligya sa ilimnon, pwede na sila mag-operate until 10 p.m. sa gabi, magkapainom from 12 noon sa ila sila nga mga ilimnan. Pero ang isa rin naging klaro niya, kay kundi may ara nila na-include Aksyon Rex ng physical balang exercises, sila nga gani kung halimbawa pareho sa mga Zoom, babla itong mga locations. So muna, daragapatigayon sila dira. Mas nami kung magpatigayon sila sa request samahin sa EOC for approval. Ang basketball, namon ni ang ginabantayan sa halos karabanan, siling din ang hindi pwede ang sa mga purok-purok lang na mag-basketball kamo bisan diinan dira sa mga lugar. No, kaya dapat kung may tournament ginan sa basketball, may approval iya sa EOC, bangod nga ang pwede lamang na maghampang dira. Amo ini ang fully vaccinated individual. Bisan ang magalang tawag sa next dapat fully vaccinated. Kaya siya, o sa mga tournament, malayali mawabi ang purok or isa ka barangay, may basketball tournament kapatigayon, dapat ang mga players na ma-intra dira may ara sa vaccination or fully vaccinated. At the same time, ang mga magasaksi sa hulampang. Kay sila nga mabudlay, kay subungan mo na ang ginatarget sa city, kung ang concentration subong, hindi lamang sa risk vacuna center o kung naman yung vaccination centers, kundi nagagkadto na sa purok-purok nung naman yung ginutilize nila ang pilag ka mga health workers kanagalin sa ginapasiran na mga isolation kag quarantine facilities nga nagabulig man sa mga volunteer na mga vaccinators gahalin sa mga nursing kag medicine students o kung mga school nga nag-provide o nagbulig sa bahin sa EOC. Pwede gid Aksyon Rex na sa mungkuli na ligad ginareklamo to ang mga nagguruwa ba na mga toddlers kag o kung kabataan below 12 years old na ginadala sa parents nila pagkadto sa mga mall, nagkadto sa mga grocery stores, di subong okay na lang Aksyon Rex. May green light na sa idalom sa Alert Level 2, pwede na madala. No, but of course with precaution sila. Kay katulad sa iba ng mga lugar, siling diri ni ang balantayan natin like in Europe, kaya ang mga tao itong way na bakunahan ni Aksyon Rex, sabang ginadunilian sa pagwa, siling kabay pa, na ini sitwasyon, tagpinamlan, hindi ini makabo worldwide, kay kuning kaso sa uli, kung ang munang manimandog ikan dito sa nasyonal, wala sang mahimo, particular na ang pilaka wala pa mabakunahan. Ang panawagan niya sa mga bakulod noon, may mga paryente o mata, kakilala nga wala pa mabakunahan, dapat hingagaw gid agod nga sila mismo magka-beneficyo man sa ginahatag, no? Especially
sa sining fully vaccinated na individual. Now, kung nag-travel ka, Aksyon Rex, fully vaccinated ka, no need lang espas. No, ang kailangan mo lang vaccination card, pero kung ay ka mabakulangan, kinanglan mo gid nga magkuha sa RT-PCR test within 72 hours sa point of origin para nga pag-abot mo diri sa Bacolod, wala na sa problema. Ang vaccination card pwede lang ng pagpabakuna mo kay mag-download ka sumungsado mang kahinay. Hindi pa lang na mag-consider pala Aksyon Rex kay Inang box card lang ang ginatawag nila na pwede kay hinay. sa vax certificate, correct na. Bisan ako experience kita Ti ako naglaupod ang tudlo ko ka sign in lang wala mang gyapon mag okay. Kaya na ko kay lain ang Dolain ang tudlo ko kay na. Dolain ang color sa pinigyor mo kay. Ayo. Sige Sa internet na connection ko kay sama mo. Hindi internet siya nga diri sa stasyon mo ay manadiga bagra yung internet din hindi kanya ka-load Masi sa kanamon sa nag-practice sa Surexa. Kaya mo na mapuli siguro. Di may damo man maintindihan man na sila. Ano pero mo lang yung subong at least nagalog-galog na ini nga mga regulasyon. Yari nga parayag sa city administrator regarding sa extend akong sa ginapalubong alert level status until November 30. Ari si Yaman. Technically, under alert level 2, tanan nga ages are allowed na to go out. Amo na siyang guidelines ang alert level 2. May ara ita provision for contact sports nga it has to be approved by the EOC. Kay may mga regulatory guidelines kita dira. Hindi mata gusto nga right away base bala gulpiada bala pinagusto naman kag damo-damo naman maggulpe naman magsaka ang mga cases ta considering action art nga ti damo pa sa mga purok ang unvaccinated. Ang mga contact sports nga ina, mga basketball kung gusto sila magpa basketball nga let's say may mga hampang-hampang gidya liga-liga may audience, they have to ask the permission of the EOC para sina ara na siya sa aton section 2 letter. And meeting kami sina sa mga barangay captains para ma-regulate na ina. Actually, yung concern namon sina action art is remember kung sa palayag ni Executive Director M. Ang may meeting pa man sila actually sa mga barangay kapitan para ma-plaster gini sa gusto nga perspektibo. Agod nga hindi pala magsalangisag kag ang sa barangay gusto man kag uniform ang pag-implement sa idalom sa Executive Order Number 53 nga ginapapanaog ni Mayor Bing Leonardia. Now, ang tulang rekomendasyon dalawa para hindi manintol o kung hindi ka madelikaduhan ba na sa ginatawag na stomach colon cancer ang aksyon ay taihipon mag-aksyon sa dinman sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo sa Masama Tayo Pilipino. Una sa balita, uno sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Art taihopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Oy, na mamangkot kamo kung sanong desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga mabalaan karon las 5 sang hapon mabalana kung mapapili siya Vice Presidente or Senador. Amo man lang duang pilian niya mo. Ti balantayan man ining confirm mga kaaksyon ni Presidential Spokesperson Harry Roque, no? Las 5 mamaya karon sapon na 5 mabatian mga kakson. Batayan lang diri sa Aksyon Radio kung ano ang mangin desisyon sang presidente kung bala tuod gid ang ginhambal nilang engkwentrohan na gid sila ni Sara or pasi kung lawglahog man lang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Arianay ho sa ato sila nga mga kakson.
Pwede ba lang nga maghubi na may edad-edad na pwedeng gid. Kinanglan ta lang mag-detail. Serbisyo. Paligid lang kay nagpangilay ng akong sining partner ari na si former senator kag congresswoman sang Lone District sang Antique, Loren Legarda, mga kaaksyon sa interview sang DZRH Manila. Ating linya mga bigan si Senator Loren Legarda. Ayan. Senator Loren, ma'am, magandang umaga po sa inyo, Senator. Maganda umaga sa iyo, Deo. Good morning sa buong Pilipinas. Ayan, Senator Ma'am, ayan, ngayon po ang simula ng face-to-face classes sa mga piling paralan sa buong Pilipinas. Ayan, ano po ang masabi niyo, Senator Ma'am? Kayo ba isang ayon na buksan na, isimulan na ang face-to-face classes talaga? Opo, nung isang araw nga, magkasama kami ni Secretary Liling Briones at si Undersecretary Sevilla, Undersecretary ng Operations si Revsi Escobedo sa DepEd. Kasi nag-donate ako ng Moderna vaccines at napag-usapan namin yung aking mga programa na ini-implement ng DepEd. So, pinahayag ko nga na ako isang ayon sa pagbukas ng ating mga eskwelahan at ngayong araw nga ang pilot run at sana maging matagumpay para sa mga darating na araw ay lahat na ng eskwelahan. Kasama nga rin I think ang 20 private schools next week sa November 22. Sana pagpatuloy na ito at sa amin sa Region 6 sa Panay, may 3 eskwela na na-identify rin at nakasali dito sa mga pilot run ng face-to-face classes. 2 ay galing sa Antique. Sana habang itong nag-pilot run ay masanay talaga ang mga bata na mag-ugas ng kamay at mag-distansya pa rin at sumuot ng face mask. At sa panahon ngayon na PESCOM panahon, ay dapat naman at hindi naman naka-aircon ng mga classrooms, I think, ay pwedeng bukas ang mga bintana. Kaya magkabakuna talaga lahat ng mga teachers at kung hindi pa na bakunahan ng iba, ay marami naman po ang supply ng bakuna. Because iba talaga ang face-to-face learning. Opo. And I hope ito'y makakatulong din sa mental health ng lahat. Dahil hindi mabuti rin ang nakakulong sa bahay at nahihirapan din sa Wi-Fi. Although nag-provide naman tayo ng Wi-Fi sa budget sa mga nakaraang taon, pero iba pa rin ang face-to-face sa interaction, socialization ng mga bata. Senator Loren, ma'am, sa paano nga para nating nasusuportahan at ang sektor ng edukasyon? Hindi naman natin may kakailan na isa po talaga ang sektor na ito sa mga naapektuhan po ng pandemya, Senator Ma'am. Oo, nung isang araw ngayon kasama ko si Undersecretary Sevilla ng DepEd na paalala niya, ma'am, remember, kayo po ang nagsimula ng pagbibigay ng 800 million sa budget ng DepEd simula ng 2019 para sa special allowance ng mga public school teachers na binibigay taon-taon
sa World Teachers Day. So naalala ko po yon, naisip ko nga na habang ginugunita ang World Teachers Day ay meron tayong allowance na institutionalized maski sa araw man lang na yon. At sa pagsisimula ng implementation ng blended learning ay sumuporta rin tayo sa mga pangangailangan ng paaralan, lalo na sa Antique, sa kanila mga kinakailangan modules para sa kabataan at yung mga computerization kits sa aking probinsya na na-provide ko. Parang pinaghandaan ba yung pandemya at ito'y na-provide way back in 2019. Isang innovation na ginawa rin natin ay mga programa ng DOLE at ng DepEd. Ito yung mga out-of-school youth o mga batang gustong magtrabaho at train natin at sinweldohan sa ilalim ng DOLE, nag-convergence sa DepEd. Ito yung tinatawag na para-teachers under the DOLE Government Internship Program. Ito mga para-teachers ang siyang tumutulong sa ating mga teachers sa paghahanda ng mga modules at nag-monitor sa mga submissions ng mag-aaral. At siyempre nga, pinagmamalaki ko na naka-provide po tayo na talagang IT packages. Ito yung mga tablet, laptop, smart TV, wireless router, charging card, inkjet printer. Ang dami po. Napondohan po natin yan sa ilalim ng 2019 budget pa bago mag-pandemya. At least sa Antique at sa iba't ibang lugar. I hope nakatulong din ito hindi sa DepEd pero sa SUC yung ating provision ng libreng Wi-Fi. That was way back I think 2018. Pero syempre pag may Wi-Fi ng taon na yun, tuloy-tuloy na po yan sa lahat ng state universities at colleges. At sana po ay ngayon ay maayos po. Kasi I think na-delay ang implementation. So by the time ng pandemic, doon po lang kinakabit. Pero ibig sabihin ay may pondo na para doon. At nabanggit ko na last time sa ating pag-uusap, yung aking panukulang batas para sa one tablet, one student na nagalayon na mabigyan ng mga elementary, senior high, pati na rin ang mga nasa college, ng mga state universities and college, ng mga estudyante, ng mga devices at gadgets para sa kanilang pag-aaral. At nararapat-lapan na bigyan natin ng tig-isa ang mga estudyante. At mukhang malaki ang pangangailangan, 27 million na estudyante, aabot ng around 80 billion. Malaking pera yan. Pero 5 trillion naman ang budget, Deo Sa 5 trillion na budget, ano ba yung 80 billion para sa mga bata sa kanilang basic na pangangailangan. So, ito'y ilan sa mga intervention ko, mga ginagawa po para sa edukasyon na sektor, maski bago pa ng pandemya hanggang ngayon po. At nabanggit ko nga, yung mga non-teaching personnel ng DepEd na hindi pa nababakunahan ay nabigyan ko ng Moderna vaccines. Ito po hindi galing sa gobyerno. Ito po private or personal ko pong binili almost a year ago pa po, noong Enero, para talagang i-donate sa mga nangangailangan sa gobyerno. Senator Loren, ma'am, maraming salamat. Maganda umaga po sa inyo. Thank you. Maraming salamat, Deo. Good morning. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid sa mother station nato ng DZRH Manila upod kay Dio Macalma kag Antique Congresswoman Sanglon District Loren Legarda, former senator, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Atuan tanay balita ni Aksyon na Marlon Hinovia, mapakapitolyo kita, mga kaaksyon bangod sa wala maaprubahan nga budget 447 ho, mga nagahangla nga mga job orders, employees sa Banwa sang Isabela, wala maswelduhan, pamulitika ginalantaw nga rason sang alkalde. Ibaloon tang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia and isunod ta dugay-dugay ang aton siring sa pamaskwa sang ERB, mga kaaksyon ha. Dugay-dugay lang mahinang kalaban Tirahon tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, alang-alang palinyaya. Kaya to siya sa Banwa sang Isabela mo.
Dali gilang aksyon na Marlon Hinovilla kay parang magkalargada kita. Kay Alex Montesa, drug monitor. Salamat gid Alex Montesa. Somewhere out there, no? Somewhere out there, ha? Sige, samtang nga ginapabot, may query diri si Kuano. Mayo gid guro kadtuan tang ang City Health ninyo dira, no? Sa Bago City. Kay siling ni Maria ani Ligi Villares Archibar may pamangkot sa gali sa ato, no? Fully vaccinated siya pero wala resulta sang QR code. Masalaan galing nga fake, hindi man siguro natrasarang na guro pagloading sa computer pero ma-check ninyo sa Bago City Health Office ang ngalan ninyo, no? Para nga maklaro ina Ligi Villares Archibar. Amo man ang natabo sa akon actually dugay na ta pagsaliada sang G&G nagpabakuna kita pero until susubong wala pa sa gyapon ginatagan ta 1 week way pagaling 1 week para ma-check naton sa Department of Health, no? Ayos, sige kadtuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovilla sa Kapitolyo Provincial. Sa detalye, Aksyon Mar. Aksyon Rex, wala mamang matugra tapos kayo ang press conference ilan patugayon ni Isabela Municipal Mayor Dr. Irene Montilla. Daw umamo magsiapon ang sumunod ang problema kung budget ang pagkahambalan. Kaya man, naibaluan naman sang kalabanan nga ang banwa sang Isabela nag-enkwentro ang Aksyon Rex nga kandidato sa pagka-alkalde among incumbent mayor kag incumbent vice mayor subong. Naglikat ko maduruman na atrasar itong pagpasar sa election ng 2021 na proposed budget. Naprobahan din ito pero ang baldi Mayor Montilla mga late February 2021 na. So ang ginamit, ang gintasto, yung ginatawag na reenacted budget action rates. So kung sila nga tuwid, daw may posibilidad na bakit kung ano natabo ng legalidad, amo man may aksyon na matabo sa 2022. Kan kailasang aga sa ating patagayon nga flag raising ceremony, nagsaysay si Mayor Montilla kung ano ang sitwasyon sa eleksyon nga banwa kung budget ang paghahampalan. Ang pinaka-problema sa Rex Kabongdre, piling ginapangatubang sang 4% of current taran sa mga job order employees kay hambal sang alkalde October 15 to 30 kag November 1 to 15 why ini sila makabaton sang asweldo tangod ang ginpadala nila nga request nga kuntani for approval sa supplemental budget number 2 na diri na lakitang sumarex ang pundo nga inugsoldo kung tani sila mga job order employees. Ang why at sumarex ma-aprobahan, no? Sa noong kaldi, why masasang nabaluan nga pinaka-rason din kung nga naggalabot sa amo ini nga punto. Now, mayara sila sa ikaduwang request na din napadala nagligad na lang sa Oktobre. Atong supplemental budget number 2 by the way, sugirat mga 3.3 million pesos. Ang bata kaldi na aprobahan is 1.8 million lang. Naprobahan din ban profits hindi ang 3.3 million na gina-request. So nag-request, kapadala sila sa liwat sa request, nagligad na October 25 for supplemental budget number 3. Nalakot di sa ilang sa request ang pag-approve ng kontante sa why na aprobahan supplemental budget number 2. Atong kulang balang 3.3 million, 1.8 million na sirik ang naprobahan. Amo rin nga follow problema sa mga hambal sang alkalde. Kaya ang information nga nabaton niya, naluyag sang pinaka-miyambro sa sanggunian nga magpasar sa ordinansa nga nagadoso para pasakaan ang sweldo sa mga job orders 100 peso a day accelerate.
Di kon pa sa kaana suldo, ang budget sang banwa, hindi makulangan na. Amo nang nagpalibog sponsor ni Mayor Montilla nga sila niya, hindi gani maaprobahan ang request namon nga supplemental budget. Mas more nga pasasaan budget action rec. No? Sino mapasaka ni? Ang gina-request pang majority nga miyembro sa sangguniang ayan kay hindi majority yan ni Mayor Montilla da? Hindi kay sa puno action rec sa mga miyembro sa part na nasang pamulitika da sa banwa sang Isabela. May term tinaykan buyan si Mayor Montilla sila nga ining term din ko ay mabalas isa sa official sang militar na sila nga doala NATO forces yun na sila ano NATO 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 no action talk only munang paglaragway sang alcalde action red pulo ang miyembro sang sanggunian sa pulo action red ang pito ginakabig niya oposisyon majority yakto tembal niya siguro amo nang pulo problema ini supplemental budget pa lang way pa surat labot na ang 2022 proposed budget din kay subong at 2021 mga 200 million pesos ang pondo naprobahan din man pero nagligad na bulan sa February ang proposed 2022 nga annual budget halos kanan ng mga LGU sa kaliman bagay mga sigatawag na mandalas sa ruling. Ang proposed budget 2022 sa banwa sa Isabela 267 million masobra action red. Yung problema sa mga gantay ni Mayor Montilla tabahin ka lang sang request para maprobahan ang supplemental budget for sweldo sang 447 sa mga job order employee. Yari si Mayor Montilla. Aksyon Mar? Pakarunan talang na siguro daw hindi gid masyado kaklarong palayag ni Mayor Irene Montilla. Iya sa son na rin, no? Kaya pabalik pala kami sa Betulag sa Bacolod. Sa sinikid mo ng Pinoon. Lawag pala yan. Sinuwata na nakuhaan man sang sabat niya. Ang piyak nga grupo, kabayan sa oposisyon, agot itong may ara sang klaro man nga report mabatian ang mga taga-Banwa sa Isabela angot sa siling matami nga problema dara sa Banwa kung budget ang paghambalan. Report gikan sa Banwa sang Isabela action na Malon Gravaya mga ka-aksyon sa diin kaban sa Pinas laboton ka sa amon balita at serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, especially direkta dara sa Banwa sang Isabela. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga Pamaswa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ayos! Sige, yari na nga ito sining winner sang sa Pamaskwa sang ERB. Mayong udto. Hello, mayong udto. Mayong hapon. Hello, sir. Mayong udto. Oh, sino lihog ni lihog? Sino ni lihog? Roberto Flores. Painanay na yung radyo mo da, Roberto Flores. Pila edad mo, sir? 69.
daw pasubrahan mo pa daw ako pang manabon sang 90 mo ng edad. 69 years old. Taga din ka gani, sir? Tala pa daw tayo. Taga din ka gani? Ali sa Bangga Tabog, sir. Bangga? Purok Busay, Bangga Tabog. Purok Busay, Barangay Kabog ka, Kabog? Oo, sige kapanyaga ka na? Oo, sir, tapos magulang din. Ati, sige pa manantay ikaw 500 pesos. Kung masabat mo lang akon nga pala magkutano nung extra naton diri ka, simple lang Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaw, abi, sir? Una sa aksyon, una sa balita, sa Bacolod Aksyon Radio. Bago ginsuli mo ba una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio? Ginrambol mo ba? Hindi pagrambula, sir, para matagit agad, sir. Sir, congratulations. Pamati lang gihapon rin sa Aksyon Radio Bacolod, Sir Roberto Flores. Salamat din. Congratulations, sir. Sige, sir. Salamat din ako. Ipadala lang namo ng 500 pesos. Rubantay lang da sa imong cellphone. Ang mensahe sang kwarta, pera kwarta padala. Salamat din, sir. Congratulations. Salamat. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congratulations sa kay Mr. Roberto Flores sang Barangay Kabuga sa Purok Busaybla. Rumantay lang dang text messages, sir, kay ipadala na mundra sa imo ang imo sininga 500 pesos mga kaksyon. Subong adlaw basi may makita kamo da sa Facebook namon sa logo may ginligwat dira mga kaksyon ti logo sang Aksyon Radio amo nang lantawon ninyo kay instead sa S sa instead sa K S na nada ang may kilat, no? Amo nang mayo dra antes pa man ng tanan pwede pa ko aksonens alang-alang ta matag tanay commercial sa karon dugay-dugay discuss na namon pag may time kita ang bag-o nga logo sang Aksyon Radio Bacolod. Dali gid lang mga kaksyon na standby anay. Sonyos Advance. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sa... Ayos, daligid lang sa mga kaksyon ta, may lang nga pagpamati, happy birthday sa kay Sister Lore Gonzaga, halin sa kay Cathy Veer, and Ana Sinoro, salamat gid Ana Sinoro, thank you gid Jocelyn Libon Dispoho, and Jerry Limaco, sa kay Buyet Villamor, sa kay Janie Solgon, kay Ross Flaque, no? Thank you gid kay Ross Flaque. And sa kay Ross Flaque, lingyan bergid na delayed ang mga sweldo sang empleyado sang banwa during Mayor Jose P. Moises. Ginapabudlayan nila si Mayor Irene, bahala na kamuda. Siling ni Kairos Flaque, no? Elvira Hilogo, dira sa Charito Heights, Granada, may lang pagpamati, Paul Spot, Robert Roma, and Neil Brian Balues, may lang pagpamati dira sa Purok Ubay, Barangay Agisan, no?
Sakay Fernandez L. Eric. Salamat gid Fernandez L. Eric, no? Okay, sakay Ligi Villares Archibar. May lang pagpamati kay Lucy Archibar, kag Ramon Archibar sang Talok, Bago City, no? Dino Alikara naman, may lang pagpamati. And si Kairos Flaque, shout out lang sa miga niya nga si George Gargasiran, kag kay Mel Alamilio sang Cadiz Hospital, no? Thank you, Gida. Sa kay Veronica Santillan Manukan, Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor. Gilbert Lamayo, saling ni Gilbert balik sa nasa normal biyahe namon, Aksyon Rex, Mindoro to Manila. Okay, sige. Christine Minias Villalobos, Inday Blaza, Donald Cabasag, Erwin Di Catoria Gonzales, sa kay Romulo Di Vinagracia, may lang pagpamati sa pamilya Di Vinagracia. John Resisio, Willie E. Dispoho, may lang pagpamati sa pamilya Fernandez and Sigubia sa Purok San Jose, Barangay Sumag, no? Okay, kay Florencia Villacampa, may lang pag-monitor. Ayos, sa kay nabasa tan ni Guray, kabasa tan ni Kayna. Rita sa dalo mo, masaliada tanay, sa kay okay, Virgo September, Marilo Malalay, no? From Kawayan. Thank you, Gid, Marilo Malalay. Sige, daligid lang, Jan Resisio, may lang pagpanyaga, no? Daligid lang mga kaksyon, balik lang kita, dugay-dugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran.
kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang namisulod. Nasa tamang serbisyo. Malakay Finance Corporation, basi ko Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2 Bombo Radio. Kaaksyon ta dira, especially nga makita ninyo sa Facebook namon dira, may mga ginligwat, no? Actually sa logo sang Aksyon Radio Bacolod, no? Kay primero sa ina ang daw kilat pero nagsaylo sa S, no? Antes pa man ang tanan, luyag namon ipahibalo sa publiko nga ang Aksyon Radio Bacolod ang nagalansar or nag-launch ang amon panibagong logo. Inikabahin sang lapnagon nga pagbag-o sang kabilugan nga struktura sang kompanya nga ginalakipan sang iban pa nga mga digital platforms, no? Serbisyo ini ang pinakasentro sa amon nga tinutuyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ini ang nagapatimaan nga sa piyak sa mga pagbago, subong kag sa mga pagbago pa sa palabuton, magainopdanay kita sa diin kaman nga bahin sang kalibutan. Ang logo sang Aksyon Radio Bacolod ang nagapakita sang dedikasyon sang istasyon sa pagserbisyo sa mga Pilipino. Ang letter or ang litra sang S nga ginpakita pinagi sa simbolo sang kidlat or kilat ang nagapatimaan sang aktibo, madasig kag sinsero nga pagserbisyo sang Aksyon Radio sa tanan nga reyon sang pungsod Pilipinas. Kami sa Aksyon Radio ang inyong probinsyanong tito, no? Ang inyo dalang pan kon balita kag kalingawan ang paghahambalan, ang masaligan kag aktibo, ang waragwagan nga nagapaybalo sang gusto nga balita sa kada syudad kag banwa sa ato na sakupan. Para sa madasig nga aksyon sa balita kag serbisyo sa diin kaman nga bahin sang Pilipinas. Sama-sama tayo, Filipino! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang iban pa karunan ko niya, kaya daw lang alang ko sa tiyempo, ho. Sige, daligin lang aksyon na Brian Morden, aksyon na Eric Magbanwa, kag aksyon na Roger Gotti. Balikan ko lang kamo dugay-dugay sa inyo sini nga mga balita pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Hello, ako si Billy Crawford. Bakunado ako. Ikaw yan. Saan o ka pa? Magpabakuna na para abansi ka. Hello, ako si Billy Crawford. Rest back sa COVID-19, magpabakuna na para sigurado ka. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Nakasunod ako sa DYEZ sang ini ang nag-shift halin sa music station kag nag-news and public affairs na iyas nga format. Amo to nga panahon gid gadamo sa mga kudita nga natabo against the Cory Aquino administration. Amo to nga panahon puwerte ka aktibo sa Sparrow unit sang NPA. Bisan adlaw mga pulis ginapamatay, bisan adlaw ang mga police station ginapang-atake, bisan adlaw may encounter nga katabo
bisan dira sa downtown area. It was considered a very dangerous times even for us in the broadcast industry. Pero sa piyak sinitanan, padayon na aton nga pagserbisyo sa aton nga mga pumuluyo. Sa maabot pa nga mapagtilaw, mga panghangkat, sama-sama tayo, Pilipino. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na ngay Sabisan ano nga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo, nadulanog kamo diri sa Aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad, may lang pag-monitor kay Jan Acosta kag Merivic Finiti Peruelo dira sa Kabangkalan, no? Kag kay Liza Montecastro Narciso, no? Kag kay Justin Narciso kag John Carl Narciso sa Purok 3, Barangay 4, Syudad Sang Himamaylan. Kay Jose Erson Lapinigonyo and Lorenzo Lorino, may lang pagpamati upod sa iyang asawa dira sa Talisay, no? Sa Concepcion. Kay Chris Ayungon o Aungon Calvo dira sa Mandawi City. May lang pagpamati Chris Aungon Calvo, may lang pag-monitor kay Nerwin Sakmar, no? Kantuan tanang balita ni Aksyon Brian Morden, mapa Negros Occidental Provincial Police Office kita. Fingerprints result ginahulat pa sang hinubaan PNP angot sa pagkawat sang kwartaho sa Ilog Rural Bank Incorporated sa Banwa sang hinubaan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring countdown sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Action Rex Antesina una ko laning isa ka nagluntad nga lumos dito sa may Loli Beach Resort, Barangay San Isidro, Banwa, sang Calatrava kahapon. Kining biktima isa ka 71 anyos na nga si Mariano Juanilio kag nagapuyo naman sa Barangay Punao, Syudad sang San Carlos. Sunod rin kay Police Major Robert Injaping, hepe sang Calatrava PNP, kining napatay nagpadulong sa mga 50 metros ang kalayon gikan sa higad sang baybay kay nagpalaligo upod siya sa ring pamilya. Dito ay na siya makitaan din pangita nila kag ang resulta ini ang nalumos kag nakainom sa makahulubog nga ilinon ini nasambit iya nga si senior citizen. Ari si Injapi angot ni mga relatives na yung paglasaman silang baybay. Mga 15 meters na away sa seashore. Oo. So, ginulikan nila pa para sa tubig. Sa ibang nga balita, sa area naman sang hinubaan, ginahulat pagid lamang sang hinubaan PNP ang result sang crime laboratory. Sining mga fingerprint action Rex, ano? Agad mahibalaan kung sino ang mga tao
nga nakasulod sang sulhay sining Ilog Rural Bank Incorporated nga hinubaan na branch nga ini nga nadalaan sang 100 o kon 1.3 milyones pesos. Sunod rin kay Police Major Clifford Batadhay, ang proseso nagapadayon pa sa Sirimat niyon kanti ang mga persons of on interest nagapanguna diri ang mga empleyado sang nasambit iyang mangko sabihin wala sang puwersa nga nahitabo didto kundi naiara sang yabi nga ginauyatan ang suspect kag nakahibaluman sa combination sang vote nga didto na pahamtang ini nasambit nga kwarta action Rexa. Yari si Batadhay angot sining padayon nila nga pag-imbestigar sang kaso dito sa area sang hinubaan. Isang napatay sa security maps. Sa may bangko sa mga kaso yung rapid so sang crime na pala. Salamat sa nang gawin natin. Salamat sa po na amo na action right sang sining palayag angot siri kay amo na lang ginang ginahulat nila kag kon magwa ina dira na makaplastar sila nga makapal sang susin o dapat ang filean sa nasambit iya nga mga persona. Para sa mga balita gikan sa Nokpo, patrol o kanalin ini sa Nokpo, Aksyon Brian Morden, mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo. Anay NTF LCAC spokesperson si Lieutenant General Antonio Parlade. Basi makibot ka mo ha? Basi hindi man ha? Kaya nag-file sa presidente mo. Kadam na nagkatulang ulo ni Aksyon Indrio. Si Parlade nga anay LCAC spokesperson nag-file sa pagka-presidente sa ilalom sa katipunan ng Demokratikong Pilipino. Ginbuslan ni Parlade si Antonio Valdez. Tinaglilingin ang ulo ni Duterte man nga group sila, di ba? Ba't nga nag-alam mo na niya? Ayo, sa last minute pa, mga kaaksyon. Daligid lang aksyon na Eric Magbanwad o gayo ho, mako Life Extension, Vitamin D3, anay, nagasuporta sa mga katulanan. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-board kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapag Katuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Maki-update kita sining preparasyon na ginapreparar na karon sang kapulisan ang mga ebidensya nga para mapasaka ang kaso batok sa suspect nga nagpatay sa isa ka miyembro sang Police Station 6. Mga kaaksyon, yaring kauntan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Eric, sasama tayo bukas na lang siguro, no? Gani man, igulang alang kita tayo sa aton nga chimpo. Oo po siya ng time mo pag ako ang re-report sa iyo, no?
Oh. So dito na lang muna tayo sa report natin, no? Okay, Sige, Aksyon Rex, ang bangkay karon ni the late Police Staff Sergeant Benji Hiron, 48 anyos na asawa, kag pumuluyo sa Glendale Subdivision, Barangay Granada, ara na karon sa may morgue sang St. Peter, ginahimos kag ini ang subject karon sa possibly autopsy nga i-conduct sa atong sining crime laboratory agod nga mahibaluan gid kag kon diinggit ang mga fatal nga igo ni Hiron, considering ang igo si Aksyon Rex, isa man lang nimo sa iya sining tiyan, pero ang iya sining mga ginakabig mayor nga mga ugat daw nagkalaigo ini sang bala sa armas lutang niya. Rason ko nga may arat na tabo nga internal bleeding sa iya sining alawas tungod kati ang bala gali ni Police Staff Sergeant Benji Hiron puraw tara ni halos halo point Aksyon Rex, no? So ang suspect diri nga naglutang amo ini ang trabahante sa isa pakaisa dira sa Haloblacan sa may area sang Hiso sa Heights sa Division Barangay Stepania mo ni si Reggie Buatag, no? 27 anyos soltero, kag pumuluyo sa barangay Kabanbanan, Talisay City, Aksyon Rex, no? So dito na recover ang 9mm pistol Berita, service firearms ni Police Staff Sergeant Benji Hiron, kag isa ka kutsilyo nga may ara pa nagmalang nga dugo. Muni karon ang subject sa ginatawag ballistic examination para pentest sa bahin ni Reggie Buatag kag autopsy sa bahin sa bangkay ni Police Staff Sergeant Benji Hiron nga dira na destino sa Police Station number 6 bilang isa ka traffic investigator. Kung paano natabo ang ining insidente, yari si Police Major Richie Guhe, ang hepe sa Police Station number 4. Medyo nakainom to gabi ato na suspect. So, ano to? Hidden argument na tabo. Okay, puntanin mo kad pumalan to ato victim para nagtawon dito ang ipangayo yan sa iliyan o kaisa kay pakaita yan yung tagiya dahil sa Halublacan. Kaya na sa gilan o na yun sila nga mga ayo sa Balpanic Point. So it so happened din matos na gabi na siya nakakanta kagawang matubang ng ating suspect na medyo na kayo naman. So may heated argument, kaya kung pamatian mo, suspect ko bitugin tampa, masasang biktima, daw mo na presa nagagawaw? During that time, sila lang dito dua, mga daming allegation to suspect. So maybe, ang nagpakilala ng ating pulis, kay sabi sa Tatalia, medyo yun, di nagustuhan ang ating tropa ang gawin siya yun magkabat-kabat sa atin sa biktima. So may pinapatukpan niya siya kapalitang lead sa biktima na nagambal. So talaga wala to, hindi nakambal lang ating biktima kasi nagkaliwa na siya. Yeah. Also sa palayag ni Police Major Richie Guhe, ang hepe sang Police Station number 4 Aksyon Rex, nagpangayo sa pasensya si Reggie Buatag, pero too late na kiti napatay na ini si Police Staff Sergeant Benji Hiron, maging kasubugit sa yamakopdanan kag hepe mismo sang Police Station number 6. Report gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eric Magbanwa, mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ulay hununtang balita na ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Escalante. 4 ka persona arestado sa buy-bust operation sa syudad naman sang Sagay. Empleyado sang gobyerno nga nadakpan nga nagabaligya sang Shabu. Pasakaan na kaso subong adlaw. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Aksyon Rex, game patigay ang buy-bust operation kahapon sa Escalante City PNP. Katigay marakpa ng 4 ka mga persona kalakip sining isa ka babayi. Alas 11:45 kontak na sa bayan sa Purok Green Habitat Home sa Barangay Hunob-Hunob sa among syudad. Yin kasa ang among buy-bust operation. Ang subject amo si Ike Carnicer
Iluwaton, 63 anyos, sige na, isa ka senior citizen na. Sa bata, sininga si Patrick Carnicer, Iluwaton, 36 anyos, sige na. Tanan residente sa Park Home sa sitio Bunturanon, Barangay Washington, Ciudad ng Escalante. Dinakop man si Marvin Samardo Isonyo, 55 anyos, kag residente sa Purok Malinawon, Barangay Balintawak, sa amuman nga syudad. Kagang living partner sang subject nga mo si Mary Jane Hutchinson, Ipatigas, 49 anyos, kag residente man sa Purok Green Habitat sa Barangay Hunob-Hunob, Ciudad ng Escalante. Nakuhaan ini sila sa apat tanan ka o kung anong tanan ka transparent plastic sachet sa ginapatihan siya nga sa rin lakip na rin buy-bus item. Recover man ang 1,000 piso bill nga gigamit sa pusher buyer nga pulis sa pagbakal sa druga. Nagalambot sa mga 2,000 ka pesos man lang ang bilis sa nakuha nga druga. Pero sa pahayag man ni Police Lieutenant Jess Alba, ipasaka nilang kaso subong aga kag ginipreparar na nga dalon sa no, ini nga aga kung kuan matigayon namon kay magtapos niya namon na tanang document sa i-file namon ini nga tawa batok sa mga suspect. I-file man ang kaso sa Sagay City PNP matapos sinadakpan sa itong sinaligdan nga Biyernes alas 5 na sang hapon ang isa ka government employee sa bahin sa Purok Fortune Hill, Barangay Rizal sa Siyudad sang Sagay. Ining si Betri Dilima Galita alias Betri, 53 anyos si edad, kag isa ka empleyado sang local government sa Sagay City. Ginakabig nga high value target tungod ka employed ini siya sa government. Nakuhaan man siya sang kung apat ka sasi sang ginapatihan siya buo, kag ready naman nga i-file ang kaso tungod na recover man sa iya posisyon ka control ang 500 pesos nga ginagamit nga mo ang mark money sa pagkasa sa sining buy-bus operation. Ang pagpahayag ni Police Lieutenant Abulio Diaz, ang Public Information Officer kag Deputy Chief of Police sa Sagay City PNP may katanan sa sining kaso. Aksyon rin sa sining mga aksyon mahilig magkape ang live extension. Mga kaaksyon, tadiin ka man sa Pinas, lamuton ka sang amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Direkta diri sa may syudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat, Aksyon na Roger Gotib. Daligid lang magkabulig sa constipation. Ang gusto ninyo, ang constipation is the mother of all diseases. Ini mga Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, Standby, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kahupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kagdahin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamangan kang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magpinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Alang-alang nagita sa tiyempo mga kaaksyon, nagulam ta pila ka gutlod re kay aksyon well masugaton ni sunod na sa dili gid lamang madugay ang This Is My Life program mga kaaksyon 40 days before paman mag Christmas Day kag 47 kadlaw na lang ang nabilin before paman mag New Year's Day. Salamat gid ang wayta malabutan pasensya, pabuwasan ta na lang ini mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life igasunod na sa dili gid lamang madugay upod kay aksyon wal masugaton. Ako naman ang inyo si kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon